Sa iban nga balita, motor ginbungguan na nagatras nga salakyan sa Banwasang Pavia. Driver sa motor kag angkas sini pilason. Ining gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Hana nga mag-atras matapos nga magpakarwa sa Barangay Pandak, Pavia si Reynante Espadera, 52 anyos, residente sang Barangay Balabag, Pavia, takna alas 2:40 Domingo sang hapon. Sang aksidente ini nga ginbungguan sang isa ka motorsiklo nga ginamaneho ni Aisa Manaay, 32 anyos, sang Barangay Sambagharo. Nagalangalang siguro yung motor. Muna nabangga siya dito sa auto. Nakaangkon sang pila sa kilay ang driver sang motorsiklo samtang ang iya sining angkas nga si Nenelin Leberiaga, 54 anyos, residente sang Mandurriao, may pilasman sa iya sining nga nawong. Nakita ko lang yung babae, may angkas, nagagano na dito sa salakyan, nagtumbling ba? Gilayon man ini nga gidala sa Western Visayas Medical Center sang Pavia Ambulance. Wasak naman ang windshield sa nalikod nga bahin sang auto. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.